Hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunahan ng pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabataan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anong ka mga ginaligar katapos ang NPA patay sa encounter sa Kabangkalan City? Duha ka mga biktima sa salvage giwigit sa higad sa dalan sa Bago City. SUV ginkarnap sa Barangay Bata sa Bacolod. Tensyon nagluntad sa pag-raffle sa mga pwesto sa Central Market sa Bacolod City. Kag sa good vibes, kuweba nga ginahimuan sa mga bag sa tripping ni Romaine. Kag mga musikero nga nagatipon sa pondo para sa mga layaw nga mga kasapatan sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ITCZ ang nagadala sang ulan sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang kabugusan nga Visayas nalakip na ang isla sa Negros sa makaeksperyensya sa gihapon sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang Intertropical Convergence Zone. Posible ang pagbubo sang ulan sa hapon sa gabi o kun kaagahon. Padayon nga ginamonitor sa pag-asa ang pagtipon-tipon sang panganod sa east sang Pilipinas nga may posibilidad nga mangin isa ka low pressure area. Mangin mahinay tubtub ka sarangan naman ang dapya sang hangin sa Visayas. Sa number 9, bago ginlunsar nga electronic jeepney sa Bacolod City sarang ibiyahe bisan nagabaha. May cooling system kag sarang maglawig sang 4 ka oras antes maniwat nga i-charge ang battery sa bagong electric jeepney sang Jiangsu Fengchuan New Energy Power Technology Corporation. Ginsaylo naman ang passenger door sa kilid sang e-jeep kag may separado man nga portahan para sa driver. Nagahamboy sa 2.4 million pesos ang presyo sang e-jeepney nga may sarang makabiyahe sang 140 kilometers per day. May kadasigon ini nga 60 kilometers per hour kag pwede ibiyahe sa tig-ululan kag bisan may pagbaha. Sunod sa kay Robert Serrada, Chief Operating Officer sa kumpanya, dako makinot sa Public Utility Vehicle Operators kag sa mga driver sa Egypt, magluwas nga makabulig pa sila sa pag-amlig sa palibot. Sa bulig sa Bacolod Local Government Unit, ginatun-an kun diin itukod sa kumpanya ang napulo ka mga charging stations nga nagabalor sa tagkapin sa 2 milyones pesos. The concern of the flooding is now being tested in China as well. So far, we have used the jeep for so many months already, no problem. Except for, so far, the charging medyo hinay because the battery that we are using is air cooling. So, balak akong mag-charge ka, when you charge, when the battery is hot, the system will automatically stop to make sure that the battery is cooled down. Sa number 8, Senate President Juan Miguel Zubiri ang mag-present buwas nga adlaw kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang resulta sang iya nga pagsapol sa 3 ka mga gobernador sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor angot sa Negros Island Region. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga nagtambong sa meeting kahapon kay Zubiri, naghilisugot na ang 3 ka mga gobernador para sa NIR o kung mayara na sang Meeting of the Minds. Sa ilang nga paghangop, nakahibalo ang presidente sa amo nga pagsinapol. Kag kung may paghilisugot na sa 3 ka lideres sa mga natungdan nga probinsya, matigayon gid ang Negros Island Region. Ginapaabot ang committee hearing bahin sa Senado para diri. Kag tinutuyo nga sa Disyembre suno kay Lacson sa Senate level mapasar ang NIR. Ginkasugtan man sang kahapon suno kay Lacson nga kun ano ang mangin sistema sang nagligad nga NIR ini ang pagasundon. Ang mga regional offices o center sa mga government agencies nga naperteneser sadto sa Occidental kag Oriental amo sa gihapon ang sundon.
Hindi pa masiguro ni Lacson kung mayara man para sa Siquijor. Wala na talakay ang budget pero ginalantaw ang face by face nga pagplastar sa mga regional offices kay kuntingbon masyado naman kadako sang budget nga kinahanglan. Superior is confident that the president will sign it into law if everybody's in favor of it. That's the impression that we had. All governors and vice governors who were in the meeting, that's the impression that we got, no? Because we are all in agreement to create a NIR, and most likely it will happen. Sa number 7, nagapabilin sa gihapon ng price freeze sa Baguio City. Bangod para iningan na paidalom sa state of calamity dala pa sang epekto sa bagyong aguring. Inisunod sa kay Baguio City Mayor Nicolas Yulo nga nagpatag ang price freeze sa mga basic goods ang automatic sa lugar nga napaidalom sa state of calamity. May 20,000 sadto ka mga individual sa Baguio City ang naapektuhan sa mabunok nga ulan nga epekto sa bagyo guring. Parayon na ang pagpanagtag sang non-food items sulod sa kayulo kag wala paliwat makasapol ang Disaster Risk Reduction Management Council. Samtang nagapabili naman nga estable ang presyo sa baboy sa merkado sa Bago. Nagdubo man ang supply sulod sa kayulo bangod sa pag-igo sa masakit sa mga baboy pero may shift naman sa demand sa mga pumuluyo. Oo, price freeze, it's a national directive. So we convened our price monitoring councilman, no, with the help of a local DTI representative. Kag siyempre gina-monitor ginaton as directed by the national memo. Sa number 6, PNP ang magapatigayon sang case sa conference angot sa pagpatay sa Anay Nuneco General Manager nga si Attorney Dan Pondevilla. Magapatigayon sang case conference sa Bacolod City Police Office sa pagpamuno ni City Director Police Colonel Noel Alinio kaupo ng Criminal Investigation and Detection Group. May kangtanan sa natabo nga pagpatay sa Anay General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative o Nuneco nga si Attorney Danny Pondevilla. Suno kay kung ibase sa police ang PNP, gina-turn over nila ang kaso sa CIDG. Kung sa sulod sang 6 ka bulan, wala sang development ang isa ka kaso. Suno kay Alinio, interesado siya sa kaso sang biktima kag iya usisaon ang lakat sang investigasyon. Si Pondevilla ang gintiro sa sulod mismo sang iya nga salakyan sa 17th Lacson Street sa Barangay 7, Siyudad sang Bacolod sadtong December 20, 2022 matapos nagtambong sa Christmas party. Sa number 5, isa ka iloy nga nagbakalang sa lechon manok matapos ang 3 ka minutos pagbalik niya. Wala nang iyang salakyan kay ginkarnap. May report si Nico Delfin. May mga CCTV kag matawo pa ang lugar sa ginpark sa makadali ni Jocelyn Posisyon ang ginapanagiyahan nga gray nga SUV sa kilid sa Barangay Bata sa Bacolod pasado las 7 Huwebes ang gabi. Suno kay Posisyon, ginbilin niya nga nagaanda ng salakyan para magbakal sang sulod-anon nga manok papauli. Pero nakibot siya nga gulpi lang naglakat ang salakyan kag nagrekta pa kadto sa area sang Circumferential Road. Kita ko malang lapit malang sa Soktogo kag tapos pwede dasig malang ang hatag sa babae kay uto naman nga daan ang manok. Wala ko naging patay ang engine kay kung dali malang ko kung man ginapatay pero ginadala ko ginaangyabi panaog. Da mga 2 to 3 minutes. Okay. Dayon pag daho ko sang manok pagbalikid ko abi ko lang ang salakyan do nagalak abi ko wala masyado nalak abi ko galakat lang balahaw nga do nagaslide lang bala kulbaan ko kasi ko basi mabunggo so nagamat-amat na lakat palayo dito na nagpanik nako nga Sa Kabalaka, ginpost ang anak sang biktimang natabo nga insidente sa tuyo nga ma-recover ang salakyan. Dugang pa ni Posisyon, yara pa sa iya mga kamot ang yabes ang salakyan, nga yara na lang sa half tank ang nabilin nga gasolina. Gani nagapati siya nga hindi makabiyahe palayo ang SUV nga keyless kag automatic.
Nagpalinto naman sa HPG kag PCG ang katapos ang Police Station 3 agud makabulig sa pagtrace ang nadula nga salakyan. Suno kay Police Major Armelin Vargas, ila pa ginapadalman ang mga detalye ang ginhatag sang biktima. Padayon pagkita sa aton nga investigation tungod kay may mga nakitaan kita nga inconsistencies no kung nagid nga ang bayaan mo ang imo salakyan nga nagaandar. Ikaduwa pagid nga ang tinted ang salakyan niya, how sure ang nagkuha sa salakyan niya nga wala siya iban nga upo dito sa salakyan pagpanaog niya. So sasabihin nga napadalman ta gina-investigaran ta ginakuha ta ang CCTV nga makasakop sa sa area, pati ang mga numero nga nagakontak sa ila subong. Ginausisa na sang kapulisan ang kuha man sa mga CCTV video sa lugar sa natabuan sang insidente. Ginasugura naman sang kapulisan ang pagtrace sang babae nga caller nga nagtawag sa biktima sinilang nga aga agud ipagawad ang nabakal niya nga SUV. Ginapatay ko masupusudi kung layo or parkingan na. Napatay ko ginasaya. Ti ato nga time di manaog lang gid kuya kag kumbaga daw ma-pick up lang kuya man. Pagdali dali ko. Nahang pa naman sang biktima ang kapaltahan nga nagresulta sa pagkadula sang salakyan nga nabakal sang iya bana nga siman. Nagapaandam naman ang kapulisan sa mga car owners nga indi gid pagbayaan ang salakyan nga nagaandar para makalikaw sa carnapping. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 4, nagluntad ang tensyon sa sulod sang merkado matapos may pila ka mga vendors ang nag-init ang ulo bangod wala madala sa listahan sang pwede makaambit sang pwesto. Hasta na lang sa nagabarikada nga panid sang scene ang fish vendor nga si Maribel Apurong bangod wala siya madala sa validated master list para sa ginapatigayon nga raffle sa mga stall sang bag-o kaayo nga fish section sa Central Market. Isa siya sa akig nga nagpabutsyag sang kalain sang buot bangod makaligad sang temporaryo nga pagsaylo sa ila sa Dalan Bonifacio, wala na siya sang mabalikan nga pwesto matapos ang repair sang merkado. Ginsiling ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III ang kutob sa wala nalakip sa validated master list sa masobra isa kagatos nga fish vendors ang na-disqualify tungod sang kakulang sang requirements kag wala nakabayad sang ila utang sa syudad para sa arkila sang stall humalin sang 2019. May 90 lang ka stall sa sulod sang fish section. Pero ginpahayag ni Maghari nga pangitaan sang syudad sa paagi nga matagaan sila sang kahigayunan nga mapadayon ang ila pala nga buhian. Mga buhi ang kamiya nga mga buhi kami sang tarong. Ang insakto ha. Mayo kami yan antos kami kaya sa ulan kaginit. Ako siya karon niya. Ibay paliwalaon lang kami. Pasapasa kami daw mga bula. Kaya ang 16 kabilog sa pihak nga asosasyon nga gipamudyot na sa higad-higad amo pa yung nagsulunod di subuya sa 16 nagsulod pa yung sa rapol nga wala man ka namo di man ang mga manong isdagin pang mudyot nila. In kaso mawadan ka mo di man pwesto anong ayo nyo kay pala may palangabuyan ka mo. Wala ang amo na nga ayo nga pasudlo na kami di kay dire kami Syria. Ang mga delinquent hindi gid masulod. So amo ni nga ang ari lang di subong ang way labot kumpleto sa papeles kag aktual ka baligya. Wala sila delinquent account no kag mga syempre dumaan na gid ang nagposting ta bala sir mga ika ika-apat na ni nga semana nga may master list. That was the time nga pwede nila na ma-contest no or pwede nila ma-question. So in double check kini sa aton market heads ang mga ngalan. Now gin-offer man namon nga kung may ara mga reklamo as to the list pwede gid nila ipasaka sa city legal or dito sa local market committee kadto lang sa city hall. Sa number 3, duwa ka mga lalaki na ginalikar biktima sa salvage na nasapuan kay nasang aga sa Lao sa Baguio City. Nakabaklit ang ilang mga kamot kag tiil, ang ilang baba ni harap masang packing tape. Yan ang report.
Kilala ang Barangay Dulao sa Bago City bangod sa sini nga mga nagaidas nga puno sang kahoy nga nagatabuay ang mga sanga sa tunga sang dalan nga nagahatag sang landong sa mga naganilabay. Matawhay kag malinong. Pero ang kalinong sang lugar natublag kay na sang aga. Sa unahan sang sini nga mga puno sang kahoy, nagtipon ang mga pumuluyo, mga tanod, pulis kag media. May duha ka mga bangkay sa mga lalaki nga nakagapos sa mga kamot kag tiil, kag natabunan sang packing tape ang baba, ang ginwigit sa higad lang sa karsada. Suno sa mga nagabantay sa mga bibi nga si Nonoy, mga alas 8 sang aga, pinsar niya anay, may hubog pa nga nagakatulog lang sa higad sang talamnan. Natingala sa nga nagbubuo na ang ulan, wala pa sila sa gihapon makabugtaw. Kami na akong gani hubog, natulugan, tigil siling ko na ulan, nagulan gina sa aga, ulan kabugtaw. Gani nagpangayo na siya sang bulig sa mga tanod. Suno sa Chief Tanod nga si Jacinto Rosquillo, daw mga sapat nga ginwigit ang mga bangkay sa duha ka mga lalaki. Ang estimala daw, sapat ng pangkabuhi. Ang paglantaw mo do sapat? Sapat kidyaw. Anong pag-describe? Anong tsura din, sir? Natabunan? Hindi kita nun. Kay tungod? May pating, may pulos. May plastic? Plastic, ang isa ka kaya po tutong ulo sa mga kalugo. Oo. Si may tabunto, may bayo, yan ang tiging pulos. Paritil nila, may higot? Ara, may higot nito. Gani pati mga pumuluyo ang natublag. Subong na sila nakasaksi nga may mga bangkay nga ginwigit sa ilang barangay nga suno sa ila, sado ka malinong nga lugar. Tawhay na diya, sir. Tawhay na diya. Tapos sabong namin ang muli ko. Nakibot man ka mo. Oo. Kami sir, mo na. Suno sa investigador sa Bago PNP nga si Police Staff Sergeant Armando Araw, posible ginwigit lang ang mga bangkay sa area. Wala pa sila sa may makita nga mga pila sa lawas sa mga biktima, pero may mga lagob sila sa lawas. Wala man kuno sa may report nga missing sa amo nga barangay. Ang isa may tattoo to siya, ma'am, nga daw red, nga daw cross sa left nga arm. Dito saan kasampaw? Ako nang ginasampaw. Ang kasampaw. Ang isa yun, sir. Ang isa ma'am daw, wala pag ko may nakita nga tattoo. Ang una to sir nga nakakulo ang tuod, sir daw kulong ang buhok nga blandi, no? Sir, daw ma'am, sir daw naka-blandi, sir. Okay. Parawagan sang PNP sa mga pamilya nga may mga himata nga wala pa makapauli o kung hindi nila makontak humalin kahapon nga adlaw nga mahimo makig-angot lamang sa Bago PNP. Sa number 2, may 51 ka mga barangay sa Negros Occidental ang nalakip sa election na watchlist areas para sa barangay kag SK elections. Pero sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, hindi naman magkaalarma ang amo nga deklarasyon. Sa pagtipon kahapon sang Regional Joint Security Control Center sa Camp Martin Delgado sa Iloilo City, 172 ka mga barangay sa Western Visayas ang ginaprubahan nga ideklara nga areas of concern. 51 diri ang gikan sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Lacson, ginpaathagan man sila nga kung may mga lugar nga ginakabig bilang areas of concern, inibangod may mga natabo nga insidente kag wala nagakasayuran nga ang amo nga mga insidente gilayon may kangtanan sa mga kandidato. Sa gihapon nagapaabot ang gobernador sang isa ka matawhay kag malino nga piniliay sa Oktubre. Sa listahan sang RJSCC, may 3 ka mga barangay nga gintag bilang red category o kun areas of grave concern. 45 naman ang orange o kun areas of immediate concern, kag 3 naman ang yellow o kun areas of concern. Ang yellow category nagakasayuran nga may yara sa natabo nga election-related incident o kun ERI sa lugar sa nagligad nga duha ka piniliay kag politically motivated ERI sa current election period. Basta wala ang mga ini sang angot sa domestic terror group o kun partisan armed group sang mga kandidato. Ang orange naman nagakasayuran sang combination sang duha o kung masobra pa diri ka mga factors sa idalom sang yellow category o kung may serious armed threat gikan sa NPA. Ang red naman may isa o kung masobra sa mga factors sa idalom sang yellow category kag may serious armed threat gikan sa NPA o kung kasubo nga grupo. No. That statement of area of concern, we should not be alarmed, no. Because there are other things that happened, no, especially between the Philippine Army and the NPAs, no. But that's not election related.
So that's what they meant about concern. So now they will be observing how is the, especially campaign period going on. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Anong ka mga ginaligar katapos ang NPA ang patay sa encounter nga naglutad sa Kabakalan City sang kagabi. Philippine Army nagapanindugan nga tanan sila mga katapos ang rebelde nga grupo. Nagdinalagan ang mga pumuluyo sa makita nga napapanaog na ang bangkay sa mga ginasiling katapos ang NPA kay nasang aga sa barangay Tabungon sa Kabangkalan City. Luyag nila may baluan kung may kilala sila sa mga napatay. Anom tanan ka mga ginapatihan katapos ang New People's Army ang napatay sa encounter na nagluntad mga alas 8 sa kagabi sa Sitio Lubi. Sunod sa kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nakabaton sa impormasyon ang katapos ang 47th IB nga tropa sang Army nga may nagapangilkil nga mga NPA sa mga lugar gani ginrespondihan nila. Kag dito na natabo ang bayluhan na isang lupok sa sulod sang napulo ka minuto nga nagresulta sa kamatayon sang anom tanan ka mga NPA. Sanday Alejo de los Reyes alias Peter Bravo, squad leader sang Squad 2 sang Sangay Unit Propaganda Platoon 3. Marjon Alvior alias Kenneth, Vice Squad leader sa Squad 2, Platoon 3. Bobby Pedro alias Recoy, Vice Squad leader sa Squad 3 sa Kamuman nga Platoon. Si Mario Fajardo Mulion alias Reco Congoring, medic sa Squad 1. Kag Melissa de la Peña alias Dayan, Mrs. ni alias Bravo kag isa ka wala pa makilalaan. Pero kailas ang aga may nakilala sa isa sa mga bangkay nga amo si Robin Gaitan, kag sunod sa iya nga Mrs. Isa siya ka tricycle driver lamang kag posible nasalaan lang bangod pasahero niya ang mga armado. Pero nagapanindugan ng Philippine Army nga ang anom nga mga napatay ang katapo tanan sa NPA. May 4 ka mga 45 caliber pistol, isa ka 38 caliber revolver, kag hand grenade nga nakuha sa mga biktima. Napuno man sang igo sang bala ang tricycle. Kahapon sang aga, ginpatigayon ang Walk for Peace sa Kabangkalan City para ipanawagan ang kalinong, kag pagkagabi, natabo ang encounter. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo pang good vibes para sa weekend. Libo-libo nga mga bags ang nabaligya sa nagkanainlain nga mga parte sa Pilipinas kag pati na sa kalibutan sa ngagikan sa sulod sang sining nga kuweba. Diri nagatipon ang mga bata mano kung tigulang, lalaki mano kung babae para maglala sang lilas sang pandan. Regular nga ginapadala sa Hawaii, Tahiti kag Papua New Guinea ang ilang mga produkto nga mga bags. Ini nga itong lagawan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Ag sa Banganian, mga musician sila kakatapos ang Animal Welfare Group nga nagtukar sa mall kag iban pa nga mga pampubliko nga lugar agud lang makatipon sang pondo. Ini sa tuyo man nga mababaskog ang kampanya sa pag-amlig sa mga hinuptanan kag pag-rescue sa mga layaw. Nagalibot man sila sa mga komunidad agud magpaabit sang libre nga mga bulong sa mga pets. Aton sila kilalahon sa sining episode sang Banganian sa Sunday. Barb, isa naman ka kuweba ang amon ginagawan pero hindi para mag-caving, kundi para tunan kung nga adara abla ginahimo ang mga bags sa Calatrava. Min katahong no, ako ya mismo ya naganamian sang amuna nato ng mga produkto nga bags kay For export quality. oo. Kag kita mismo dapat mag-film sila ng mga produkto. Correct. Kag ganay man isang grupo nila Barb no, mga musician but ang ilang mga fund ya para naman sa pag-amlig sa mga strays nga ginatawag naton. Kay bulig para sa mga space. Kag amoyan to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatago sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.